Away sa paghigugma, ginatudlo posible rason sa pagbuno sa isa ka lalaki sa banwasang Pavilla. Yaring balita nga aton gitutukan. Pila sa dughan kag tiyanan na angkon sang 29 anyos nga si Marlon Yuldes ang barangay Hubog Norte, Pavilla matapos ginbuno sang anay partner sang iya subong ka live-in partner. Ginkilalang suspek kay Dennis Galeno sang nasambit man nga barangay. Sunod sa live-in partner sang biktima mapauli na kunta ni sila sang may ginamo nga nagluntad. Ang katatong upod namon sa nga mga mabato, di ang upod namon nagdalagan. Ang kalibin ko more nagbato. Tuyos ang suspek nga buno ng abyan sang biktima apang sang makita ang iya anay kahagugma nga upod ang bag-ong nga partner, hinali lang sini nga ginbuno ang biktima. Hindi niya ako ba sa iya sir how kay ting ang kay gusto niya ang magupod sa ibla sa akon sir. Patay nga ginapakita ang suspek samtang patay man nga ginabulong ang biktima sa ospital. Daran Sarmiento, 1 Western Visayas. Nautod ang tiil sang 69 anyos nga si Wilfredo Solis matapos nga ginbungguan sang motorsiklo sa barangay Lanag, Santa Barbara kagabi. Suno sa mga paryente ni Solis, nagatabok ini sa dalan sang mabungguan sang tuman kadasig nga motorsiklo. Paday nga ginabulong sa ospital ang biktima. Samtang lalaki nga nagabisekleta gin-ospital matapos na aksidente sa barangay San Isidro, Haro. Gindala sa West Visayas State University Medical Center si Loreto Emulgada Jr. matapos makaangkon sang pilas sa guya. Si Emulgada ang halin sa ilimnan kag pauli na kuntani sang natumba sa iya motorsiklo. Sa banwasang Haniway, Iloilo, lalaki nakit-an nga may pilas tugas sang pagpangluthang. Yaring balita katon gintutukan. Isa ka oras antes magtakop ang tuig nakit-an sang residente nga nagahigda na ang 26 anyos nga si Romel Caba sa Sitio Ermita, Barangay Bongol, Haniway. Maigo ini sang bala sa nawala nga porsyon sang iya lawas. Tapos kumbinta na naginamay din po paul akong tiyoy na. Oo. Katurog ako sa walay. Tapos? Ay naman. Amura rin nga naigo. Sa investigasyon sang kapulisan, wala gilayon matumod ng suspect bangod. So medyo nabudlayan kami because of the information nga, because of the situation nga ang aton sini nga victim nasa puan dira siya sa madulom nga bahin sang sina nga lugar. May natungod ang lead ng kapulisan sa identity sang posible suspetsado. In fact, may mga recoveries kita. Ang spent cartridge na sa isa ka 45 caliber pistol. Patayin pa ang investigasyon sa krimen. Upod kay Hans Sierto, Daran Sarmiento, 1 Western Visayas.